Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari ng top stories of the day. Today is April 29, 2026, Miyerkules nga adlaw. Chinese national nga wala sa mga dokumento nga matabok halin sa Negros pa Iloilo, ging custody sa Bureau of Immigration. Kanto ni PNP, may lead na sa pagpatay sa 13 anyos nga dalagita. Negros Occidental 3rd District Congressman Javi Benitez nag-file sang resolution nga mag-ausisa sa natabo nga encounter sa Banwa sang Tuboso. Mga barker sa plaza, si kupon sang PNP. Kag sa good vibes, karton nga may unod nga mga native nga mga bags, ginbalik sang isa ka security guard. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, uli nga hagna sang tagtagana isang ayuda sa mga tricycle drivers sa Bacolod City. Pati gayunon, buwas nga adlaw. May 610 pa ka mga tricycle drivers sa Bacolod City ginapaabot nga makabaton sang 5,000 pesos nga ayuda sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation, buwas nga adlaw. Ginsiling ni Richel Verde Prado Manga, ang pamuno ng DSSD sa Bacolod, ang ini nga mga drivers ang wala pa madala sa nagdigad nga payout. Giklaro man niya nga ang iban sa makabaton buwas ang mga napaslawan nga makakadto sa ila una nga mga na-schedule. Kung hindi pagid tigayon nga makuha sa mga benepisyaryo ang ilang nga ayuda sa buwas, wala na sang masunod pang special payout kay patuman ang DSWD. Ganay sa isa na tawag sa DSSD, ang mga driver agud ba siguro nga klaro ang ilang nga instruction sa pagpanagtag sang ayuda sa Ayala Malls Capital Central. Sampang, nagapadayo naman ang paghanda sang DSWD kag LTFRB Negros Island Region para sa ayuda sa mga driver sa public utility jeepney, taxi kag transport network vehicle service nga ginatingwaan masuguran sa masunod nga semana. Nagdangat na sa 10,551 ka mga applicants o ka mga applications ang ginpasa sa syudad para sa mga baton sa amo nga bulig. Nakip na diri ang mga unconsolidated nga mga jeep sa Bacolod. Say man Japon dalo nila ang ila nga valid nga driver's license and ang photocopy 2 sets nga napirmahan nila katatlo. Isa lang nakadlaw daw. Isa lang kaadlaw kay 610 lang sila tanan. Kung hindi pagid di boss makadtutok. Wala What will lagi happen? because ang challenge naton is kung example na sa mga unclaimed nagligad initially dapat may payout pagid sila but gin-appeal pa na siya kati ang ilang payroll daan ululupod. So ginapasa na dayon sang national man nga sang NIR kag ginasubmit na siya nila man kag isa-isa. So it would take time so wala ta update as to that. Sa number 9, lalaki nga nagtutod sa mga karga nga tubos ang isa ka truck sa Manwa sang Isabela, patay sang matiruhan sang tanod. Patay sa kalalaki nga ginaligar may diferensya sa pamensaron matapos matiruhan sang tanod sa barangay Sikatuna sa Banwa sang Isabela Lunes sang gabi. Nagwa sa investigasyon nga ginabantayan sa barangay Tanod nga si alias Chudor, 62 anyos, ang truck nga ginapanag-iyahan sang kapitan. Apang gulping nga gintutdan ni alias Savi, ang karga nga tubos ang amo nga truck. Rason nga nanaog si Chudor sa truck kag ginkonfronta si Savi nga nagauyat sang bato kag sundang. Dito na nagpukutay ang duha. Tubtob nga nakakuha ang tanod sa pusil kag gintiro ang biktima sa makapila ka beses. Nagbulig ang suspect pati ng iban nga mga residente sa pagdala sa biktima sa ospital apang siya ang gideklarar nga dead on arrival. Gidala sa police station ang tanod apang siya nakagwa matapos mag-lapse ang reglementary period para sa iya detention nga wala sang kaso nga napasaka batok sa iya. Sulod sa kay Police Major Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela PNP, may pila na ka beses nga ginareklamo sa mga pumuluyo ang biktima nga masami nagapang bato o kung nagasinabad sa lugar o galing wala lang nila ginapadalman tungod sang iya sitwasyon. Nabaluan nga ang pusil nga gingamit sang tanod ang ginapadigyahan sang punong barangay kag kompleto man ini sa mga papeles. Ang firearms sa miyan sa sang barangay kapitan, no? Sa mga barangay tanaw namon, may negligence bala sa part kung paano nakuha ang armas, no? Or nabilin sa truck kay ang truck sa kapitan naman. Nabilin sa truck kag ikuha sang tanod or
na ano pa naman, ma'am, no? Sa number 8, mga driver nga nagpositibo sa drug test sa Uplan Harabas sang LTO, bawian sang lisensya. Ginendorso na sang Land Transportation Office Negros Island Region sa LTO Central Office para i-revoke o kung bawion ang mga lisensya sa mga driver sa public utility vehicle nga nagpositibo sa illegal nga droga sa ginpatigayang nga random drug testing sa pagpatuman sang Oplan Harabas ang Semana Santa sa transport terminal sa Barangay Banago sa Bacolod City. Sa statement sang LTO-NIR, ilaging klaro nga nakasaad sa Republic Act number 10586, Republic Act number 9165, kag LTO Memorandum Circular number 2017-2008, ang mga driver nga nagpositibo sa pag-usar sang illegal nga droga, ang mga pangatubang sang permanenteng revocation sang lisensya, kag lifetime disqualification nga maka-reapply sang lisensya. Inikabahin sang tika ginahimo sang ahensya para maging safe ang dalanon para sa mga motorista kag sa publiko. Sa number 7, estrikto nga pagpatuman sang Anti-Barker Ordinance sa Bacolod City Public Plaza pagatutukan sang Bacolod City Police Office. Tutukan sa Bacolod City Police Office sang hugot nga mapatuman ang ordinansa sa syudad nga nag-regulate sa mga barker sa mga pampubliko nga lugar ilabi na sa public plaza. Pinagi sa City Ordinance 08-15-729, luyag sa BCPO nga mas pabaskugon ang ilang pagbantay sa palibot sang plaza, agud balikawan na pagpamintaha sa mga barker nga ginatunaan man sang kinagamo kung kisa. Gisiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadomia nga madamo na kaangay nga mga reklamo gikan sa mga motorista ang napadangat sa ila talatapan. Rason nga nagapakig-angot na sila sa Bacolod Traffic and Transport Management Department para mag-deploy sa mga personnel. Pasobra sa 20 ka mga barker ang yara sa plaza base sa ilang pagpangusisa. Dugang pa ni Rebadomia, may mga reklamo sila nga nabaton nga ginadumilian sa iban nga mga barker nga mag-parking ang iban nga motorista bangod ila ini gina-reserve sa mga nagabayad sa ila. Sa karon, nagapakig-angot na ang BCPO sa BTTMD kag sa Anti-Mendicancy Division sang DSSD matapos matukiban nga ang iban sa mga barker ang sa plaza na mismo nagatulog kaupod ang ilang mga pamilya. Hindi sila pa-parking. So, ilan ang parkingan nila sa hindi na makontrol mo man ang ilang kalakaran nila. But then daw suro ay siya sa sa plaza natin. Amo na gani daw may na-reserve na parking intended for that vehicle. Basta may mga contacts sila but we'll be regulating starting next month. Sa number 6, personal nga inaway ang inalantaw nga rason sa PNP sa pagbuno ang pagpatay sa isa ka lalaki sa Golden Fields Commercial Complex sa Bacolod City sang kagabi. Patay ang isa ka lalaki matapos ginbuno sa Golden Fields Commercial Complex sa syudad sa Bacolod Martes sang gabi. Base sa inisyal nga impormasyon, ginsita sa biktima nga si John Ray ang suspect nga si alias Timmy nga nagasugat sa iya anay nobya sa isa ka lodging house. Nagluntad ang komosyon kag naglagsanay ang duha tubtub nga nabunan ni Timmy si John Ray. Nakaangko ng biktima sang madamo nga pilas. Nadakpa naman ang suspect kag pasakaan siya sang kaso nga homicide. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadomia, personal nga away ang ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa biktima, apang wala pa sila sang kumpirmasyon kung bala may angot ini sa isa ka babayi. Sa karon, paray ng operation sa otoridad batok sa mga bugaw kag mga illegal sex workers sa syudad sa Bacolod. Siguro maging eye-opener diri sa atong tanan-tanan that we will be conducting WCPD WCPD naton sa women's naton that will be conducting more inspection to this one. We'll be cautioning these people roaming around the mga freelancer sa mga area naton center in na may kapamara. Will be kung sa WCPD naton kag is naton.
Sa number 5, nagdangat sa 150 hektaryas sang kahilamunan pati na kagulangan sa sulod sang 4 km permanent danger zone sa Bulkan Kanlaon ang nasunog. Sunod sa kay Mount Kanlaon Natural Park Superintendent Philip Lechoncito kahapon Abril 28, ang pinakaulihi nga sunog nga nagluntad sa Upper Albasi sa barangay Masulog sa Kanlaon City nga nagsugod lasay isang kagabi. As of press time, ginsiling ni Lechoncito, wala pa napalong ang kalayo nga nagaapekto sa mga 1 ka hektarya. Ginalantaw nga gintunaan sini amo ang pagpuhag sang putsukan. Masami nga ginapaasuhan ang putsukan para mapuhag ini gani kung kaisa hindi magkontrol rason nga nagakasunog. Sa Abril 19 may nagluntad man nga sunog sakop sa sitio Pastuhan sa Masulog sa La Castellana. May sunog man nga nagluntad sa area sa Biak na Bato kag sitio Mananawin sa barangay Masulog sa La Castellana. Sunog kay Lechoncito ang ining mga natungdan nga sunog ang wala sa kahilabdanan sa mga pagbuga sang bulkan. Mahimo nga iban sini ang sunog ang gitugaman sa pagpuhag sa putsukan kag iban hindi pa mapatod ang rason. Mahimo nga may nagluntad nga incidental fire tugaman sang tuman nga kainit sang panahon. Sa 150 hectares nga kabilugan nga estimated area nga nasunog, 100 hectares diri mga kahilamunan, ang nabilin nga 50 hectares naman may bahin sang kagulangan, ukon forest, ukon mga kakahuyan, kasubong man kahilamunan. Ang dira man tong una nga naglupok nga dako, dira na siya sa Alabasi man. So kanlaon related to siya. Mura palok man to siya. Ang aton nga existing sa other side nga ara sa may biak nga portion nga actually atong ligad mo gin pamangkot sa apon. Mo na siya possible nga putsukan man. Or lang kani naglapta na gid siya balaw ang kalayo. Sa number 4, BCPO Director nagapandam sa mga pulis nga likawan ang pakigbahin sa mga iligal nga aktibidad. Nagpaandam si Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadomia sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod nga likawan ang pakigbahin sa mga iligal nga aktibidad sa sulod mismo kung sagwa sa Bacolod. Ini matapos nga matukiban nga ang nagaserbi nga protektor sa iligal nga online sabong sa Talisay City, isa ka police major kag pamuno pa sang CIDG Bacolod City Field Unit. Giklaro man ni Rebadomia nga hindi kabahin sa BCPO ang among nga pulis. Nagaparayon man ang intelligence monitoring sa BCPO sa mga katapos sini. Agud matap na gilayon ang mga pulis nga nagapamintaha. Kung may matukiban sila nga may pulis sa BCPO nga nagapakigbahin sa mga illegal nga aktibidad, iya ini gilayon nga pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Panawagan ni Rebadomia sa mga pulis, likawan ang among nga mga aktibidad bangod ini ang nagapahigko lamang sa imahe sang kapulisan sa publiko. Sandig sa monitoring sang kapulisan, wala sang illegal nga online sabong nga nag-ooperate sa Bacolod City. Advice namon sa Bacolod City Police Office nato na do not engage this one because we'll be gubaon na naton ang image ng Bacolod City Police Office so that one gamay naman na siya, hindi ka man injury siguro sa sobra-sobra, but we keep on monitoring. There are other units, IMIG, the intelligence monitoring group naton dire sa Bacolod. We have the RIO, Regional Intelligence Unit. Then we have the CDEU nato, CIU nato na nag-monitor sa mga person nato yung involved sa any illegal activities. And just yesterday we received another memorandum coming from National Headquarters to monitor against illegal gambling sa sabong pag sa illegal cigarette. Sa number 3, isa ka resolution na gin-file ni Negros Occidental 3rd District Congressman Javi Benitez nga magpatigayon sang inquiry angot sa natabo nga encounter sa Banwa sang Tuboso. Nag-file si Benitez ang resolution nga nagadirect sang nagakaigo nga komitiba sang House of Representatives nga magpatigayon sang inquiry in aid of legislation sa encounter sa Salamanca naging kamatay sang 19 ka mga ginaligar katapos ang NPA. Nalakip sa 19 ang duha ka mga US citizens. May nagkanilain nga mga narratives nga nagagwa angot sa natabo nga insidente gani kinahanglan ang impartial investigation
para mapatod ang matudtuod nga natabo sunod sa resolution. Ginapaabot nga ang mga natungdan nga mga government agencies kag iban pagid nga mga grupo ang magasubmit sang reports, documents kag iban pa nga mga ebidensya. Sa piya ka bahin, ginsinigman sa Presidential Task Force on Media Security nga ginkilala nila ang nagkalain-lain nga mga narratives angot sa affiliation sa community journalist nga si RJ Nicole Ledesma, isa sa 19 ka mga napatay. Ginaabi-abi Manila ang pagpangusisa nga ginapatigayon sa Commission on Human Rights. Importante nga ang tanan nga ma-verify para maangkon ang hustisya kasubong ang accountability. Ginasulit man sang ehensya ang pahanumdum sa media personnel nga yara sa conflict zone nga magsunod sa safety protocols. Dalakip na diri ang paggamit sang vest kag mga markings nga naga-identify sang journalistic status para malikawan ang misidentification. Sa number 2, kapulisan sa Banwasang Kanduni ang may lead na kung sino ang nagpatay sa 13 anyos nga dalagita. Ginsiling ni Police Captain Lionel Adulacion ang hepe sang Kanduni PNP nga may ginasunda na sila nga lead sa kaso sang 13 anyos nga dalagita nga nasapuan patay sa sulod sang kampo sa sitio Lawagon, Barangay Poblacion West sa Banwasang Kanduni, Lunes sang gabi. Hindi pa mapalayag sa kapulisan ang kabugusan nga detalye, bangod pa rin ang follow-up investigation agud mapasabat ang may kahimuan sang krimen. Sa karon ginahulat pa man ang resulta sang autopsy nga ginpatigayon sa Provincial Forensic Unit sa bangkay sang biktima. Abril 26 sang nadula ang biktima matapos ginsugo nga magbakal sang ice sa Tiangge sa Purok Pag-Ulinganan, Barangay Haba sa Kanduni. Pagkasulod nga gabi, nasapuan ang bangkay sang biktima sa sulod sang katubuhan kag may pilas ini sa ulo. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka Chinese national ang na-intercept sa otoridad sa puerto sa Banwasang Ibi, Magalona. Ang mga Chinese wala sa may mapakita nga dokumento. Kag matabok kuntani sa Iloilo. Yaring report. Halin sa Negros, matabok kung tani sa Ahoy, Iloilo ang isa ka Chinese national sa puerto sang Roro vessel sa mga barangay Mantaangan sa Banwasang Ibi, Magalona sa Negros Occidental kahapon sang hapon. Sunod sa kay Commodore Christopher Auro, ang commander sa Coast Guard District Southern Visayas, napaslawan ang mga dumuluo nga makapakita sa pasaporte o kung anuman nga dokumento nga makapakita sa iya sining identity. Gani ginpalapot sa igtalupangod sa Coast Guard kag Bureau of Immigration ang amo nga insidente. Then, ngayon kita bulig sa PNP kag sa BI kay foreign gani siya. So based dun sa report na ginhatag sa BI nga sa derogatory record. So immediately ginhold naton tong foreign national kag ginpastay anay sa aton custody over the night. And then kay sa aga mga 8:15 nag-meet kami sa Bureau of Immigration officer from Iloilo. And then we started yung initial nga interrogation. Base sa panaysayon sang Chinese national, 2018 pa siya nag-abot sa Pilipinas. Nagalibot siya sa pungsod. Halin siya kuno sa Dumaguete City kag ginakat niya lang pa Bacolod City. Matabok siya pa Iloilo kay tabuon niya ang iyang nobya sa Boracay. Kag ang iya lang gid nga bitbit, ahaw-ahaw nga sipilyo. Sang ginusisa, hindi consistent ang iya nga panaysayon. Gani, kaina, gin-turn over siya sa Coast Guard sa Department of Immigration. Paulit-ulit nga pamangkot sa aton Bureau of Immigration officer nga sa nga documents why gid siya may na-produce. So undocumented siya and ang based dun sa report sa immigration officer naton ay overstaying siya. Okay, so after sa interview kay ginasang aga, may proper turnover ng natabo from the Philippine Coast Guard, proper turnover namon sa immigration ang data agency sa mga foreign nationals. And then gin-escort naton siya pakadto sa airport. Sa nagligad na nga semana, sa may napulo ka mga Chinese national nga ginpangdakop sa ulubrahan sa peke nga mga sigarilyo sa Bago City. Gani, wala malikawan nga madudahan kung bala siya ini. Sunod sa Coast Guard, ang Bureau of Immigration na ang mag-ausisa sa among nga Chinese national kung sino siya kag kung anong iya ginahimo diri sa Pilipinas. Kaina, gindala na siya pa Manila sa National Office ng Bureau of Immigration.
Kag sa good vibes, ang Negros Occidental TLDC ang nagapasalamat sa isa ka tampad nga security guard nga nakakita kag nag-uli sa isa ka box nga nagaunod sa mga native nga mga bags nga himo sa mga magagmay nga mga negosyante. Gisiling ni Liberty Libay Alarcon, ang Division Head sa Technology and Livelihood Development Center, nga Lunes ang gabi, mag-set up sila kung tani para sa trade fair sa Talisay City. Pero wala nila nalauman ng isa ka box nga nagaunod sa mga bag nga para ibaligya sa mga trade fair ang nawigit. Ila ini nga ginpa-blotter kag ginpa-post bisan pa sa Facebook. Ang mga bag produkto sa mga micro, small and medium enterprise nga partners ng TLDC. 16 ka mga bag ang unod sini. Pagkaaga, nagabaton sa message si Libay gikan sa kay Dindin Arnaiz nga isa ka security guard. Iya nakitaan ang box kag gilayon nga tigayon ang pag-uli sini. Wala man nakita sa guard ang post o kung panawagan. Nalipay si Libay nga nagmato-mato contact sa ilang guard para mabalik ang nakitaan niya nga box. Para kay Libay, nagapasalamat siya kag dalayawon ang pagkatampad nga ginpakita ni Arnaiz. Lipay gid kami kaya at least na recover ang bag. Nakita niya digdugid sa tubangan sa ilang office diri sa Banago na da nga area. Sa overpass, before overpass, madinabala nga naganugid siya, nag-effort siya bala mag-contactan pala. Wala sa kakita gan isang post, nakita ya lang to yung mga numbers nga ra sa sulod. Kabay pa magdamo pagid ang kaparehos ni Manong Guard. No? Shout out anay sa atong live viewers subong nga hapon si Gerardo Marquez. May hapon DJ Cast Ruming, happy watching from happy watching mga ka-Digicast Negros. Si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast and IR kang sa Ruming, watching from Pulupandan. Si Jessery Garucha Hivero, may hapon ka Digicast sa Ruming. Kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros watching from Sarait, Himamaylan City. Please shout out kay Maxine kag kay Baby Cotton. Hi kay Baby Cotton. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros and Sarumig, watching from Bacolod City. Si di ko na makita din siya. Si Irene Nasis, ay gininto lang guro ko nung kababae, ito ya ang Chinese National. Pwede, ba't wala ta kabalo? No, kung ano nga tuyo niya nga, ari siya dire kag wala siya sa mga dokumento. Kagamoy adtong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong gabi.